Nagapabilin nga hilway ang 24 ka mga Ilonggo nga OFW nga nagaobra sa Israel apisaras ng nagapadayon nga giyera. Suno kay Public Employment Service Office Head Gab Umadhay nga yara sa maayo nga kahimtangan ang mga OFWs nga nagaobra didto kag nagapamalibad na ang mga ini nga magpuli sa Iloilo City. Dugang pa sa natungdan nga mayara sang safety protocols ang mga OFWs nga ginasunod sa ilang nagkalain-lain nga probinsya sa Israel. Ginpahayag pa sa natungdan na gina-update man ang mga himata sa OFW sang ilang nga sitwasyon. Samtang bukas naman ang hotline kag koneksyon sang Paso Iloilo City sa mga OFW sa Israel nga magluyag magpuli sa syudad. May anak kita sang na total nga 24 no ka OFWs nga sa Israel kag sige-sige namon monitor alin pa ni siya sang Tel Aviv naton sa una ang last year no na incident hasta sa Subong no ginasige-sige naton sila nga update kung kamusta ilang mga lugar pero no they think they feel safer kuno sa ilang lugar amo na nga hindi pa man sila alarmed nga magpulit. Nakahanda naman ang Iloilo City Government nga magpalabot sang bulig sa mga maripatriate na Ilonggo gikan sa pungsod Israel. Report gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan na para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News at ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.